Kag sa Good Vibes under a Piyaya Moon nga pelikula nakasulod sa Trans-Saharan International Film Festival sa Morocco. Ang pelikula nga ginshoot sa Negros, bida ang mga Negrosanon kag nagasentro sa mga native delicacies ang Negros nga under a Piyaya Moon ang masaksihan sa Morocco para sa Trans-Saharan International Film Festival of Zagora sa Morocco. Kini matapos nga ang Under a Piyaya Moon, isa sa mga official selections sa feature fiction film competition sang 18th edition sang Amunga Film Festival. Ini ang ginanunsyo sa page sang Bakunawa Films ang nag-produce sang pelikula. Nagasentro ang istorya sa love stories ng duha ka mga henerasyon gamit ang nagkalain-lain nga mga native delicacies ng Negros. Ang pelikula nga gindirect sang Bacolodon director nga si Kurt Soberano ang nangin Best Picture sa Cinepanalo Film Festival sang Pure Gold. Bida diri ang mga Negrense actors nga sa Chart Motus, Pau de Maranan, Jeff Moses kag Joel Torre. Ang Trans-Saharan International Film Festival of Zagora sa December 9 to 13 na.